Mga kapuso, manami nga panahon ang maeksperiensyahan subong adlaw sa halos bugos nga Western Visayas. Sa Peksina, lauman sa gihapon ang gulpi nga pag-ulan o kunlang local thunderstorm sa pila ka mga lugar, partikular na sa mga probinsya sa Aklan, Capiz, Antique, Iloilo kag Negros Occidental base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Suno sa pag-asa padayon nga nag-aapekto sa Visayas kag Mindanao ang easterly so kunang mainit nga hangin nga nagikan sa Pacific Ocean. Hangin amihan naman ang nagaluntad sa Luzon. Mga kapuso, nakahanda naman ang listahan sa mga ngalan nga igahatag sa tagsa ka bagyo nga posibleng magsulod sa Philippine Area of Responsibility subong 2024. Suno sa pag-asa, lakip diri ang Aghon, Butchoy, Carina, Dindo, Enteng, kag Ferdi. Pananglitan nga maubusan sa ngalan bangod sa kadamuon sang bagyo, nakahanda naman ang mga auxiliary list sang ahensya.